May ngapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kaagsara makay malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwa sang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nagauso ang trangkaso. Paano ba nababalaan kung trangkaso lang o kung COVID na ang ginabatsyag? Governor Lacson kag Mayor Renardia, ma-virtual meeting para istoryahan mga travel requirements sa pasahero sa eroplano. Sa San Carlos City, lalaki patay matapos gintiro sa customer bangod sang kulang na sinsilyo. Sa Baguio City, 8 ka tuig nga bata patay matapos makuryente. Kag sa Good Vibes, nagsugod ang harvest season sang Diwal sa Valladolid. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagasugura na sa gobyerno nasyonal ang pagbakuna sa mga kabataan nga nagapang-edaro na 5 tubtuba 11 anyos sa madason nga semana. Ginanunsyo ni National Interagency Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa iyang presentation sa kay Presidente Rodrigo Duterte sa Talk to the People address. Nagpasalig si Galvez nga safe kag epektibo ang bakuna. Dugang pa niya, nakahanda na ang gobyerno sa pagpatigayon sa pediatric vaccination matapos ang serye sang trainings kag orientation sa US Embassy Department of Health. Mapagwa ang NIATF sang memorandum guidelines sini nga semana kag sa madason nga semana magaabot na ang supply sang bakuna gani ginapaabot nga sa Pebrero 4, Biyernes makasugod na ang pagbakuna sa mga kabataan. Sa number 9, in-person kag virtual classes temporaryo ang ginuntat sa University of St. La Salle Bacolod sa ilang pagdeklarar sang health break. Kabahin sa preventive measure, ginpatuman sa University of St. La Salle Bacolod ang community health break nga magalawig halin Enero 26 tubtub Pebrero 1. Gani wala man anay sang in-person classes nga una anay ginsugdan sa medical courses sa universidad. Suspended man anay ang virtual classes. Pero posible, magapadayon ang mga learning activities sa idalom sang learning management system sang bulutuan. Ang health break ang tikangman sa pamunuan sa universidad para tagaan konsiderasyon ang mga nagamasakit nga miyembro sang Lasallian community. Sa number 8, Provincial Veterinary Office ang nagsakdag sang Veterinary Relief and Rehabilitation Mission sa mga lugar nga naigo sang Bagyo Odette. Una nga ginsakdag ini sa syudad sang Kabankalan. Isa naman kabulan humalin sang mag-igo ang Bagyo Odette pero manugsugod pa lamang ang recovery kag rehabilitation efforts suno kay Dr. Ada Lemana sa Provincial Veterinary Office. Ginalantaw magalawig ini labi na ang sabahin sa backyard racers. Masobra sa 742 million pesos ang balor sang halit ginatuga sang Bagyo Odette sa mga kasapatan lakip na supplies kag infrastructure base sa records ng Provincial Vet. Kaupod ang mga partners sini ginpatigayan ang consultation, treatment, deworming kag paghatag sa mga feeds kag veterinary drugs, medicines kag supplement kag iban pagid nga laboratory services. Tinutuyo sini nga mabuligan ang mga kasapatan nga maka-recover kasubong man mapaayo ang performance ng sini nga mga kasapatan para man masabat ang post-typhoon shortage sa livestock kag poultry products sa local market. Nakaschedule ang mga hilikoton sa 12 tanan ka mga LGU. Samtang gin-turnover man sa masobra 400 ka mga mangunguma ang crop insurance indemnity claims nga nagabalor sang halos 2 ka milyon ka pesos sa Banwa sang Pontevedra. Lakip na diri ang 20 ka sako sang bugas kasubong manutan. Suno kay Dina Henzola ang OIC sang Office of the Provincial Agriculturist kabahin man ini sang bulig sa apektado sang Bagyo Odette. Sa kabilugan, 27 milyones pesos ang natalana nga i-turnover nga indemnity checks. Sa number 7,
sobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga na-recover sa San Carlos City. Na-recover sa PNP kahapon na masobra 1 milyon ka pesos kabalor sa ginapatian Shabu sa buy-bust operation sa Barangay Rizal sa San Carlos City. Arestado sa buy-bust ang 47 anyos nga si Cesar Pasigay nga ginakabig high-value individual kag top 8 drug personality sa syudad. 13 ka sachets ang suspected Shabu ang nakuha sa iya nga ginabalubanta nagabalor sang 1,088,000 pesos. Ginahibalo pa sa karon sa PNP kung may kangtanan ini sa na-recover man nga 10.2 million pesos nga illegal nga droga sa syudad sang Enero 12. Kaso nga paglapas sa RA 9165, agi pasaka na bato kay Pasigay. Sa number 6, menor de edad patay matapos makatandog sa live wire. Patay ang 8 anyos nga grade 3 student matapos makuryente sang Lunes ang hapon sa Barangay Lagasan sa siyudad sang Bago. Nasapwa na lang nga nagahigda sa kilid sang dalan ang menor de edad kag nagakapot sa duplex electrical wire. Sunod sa Bago PNP, posible nakakas ang wire nga naangot sa gin-improvise lang nga electrical post kag ini ang natandog sang bata. Ginhingagaw pa dala sa ospital ang menor de edad pero gindeklarar na ini nga dead on arrival. Sa number 5, isa ka lalaki ang patay matapos gitiro sang customer sa Kalan-an bangod sang kulang nga sinsilyo. Patay ang 32 anyos nga si Wilmar C. matapos tiroon sa sulod sang ilang nga Kalan-an sa merkado sa Barangay 4 sa siyudad sa San Carlos. Sa investigasyon sang San Carlos PNP, nagbaisay si C kang isa ka customer bangod lang sa ginaligar kulang nga sinsilyo. Nagkuha sang iya nga armas ang suspect kag hinali na lang niya nga gintiro si C. Dead on arrival sa ospital ang biktima bangod sa mga igo sang bala. Ginihibaluman karon sang PNP kung mas may madalong pabala nga ugat sang pagpanglutang sa nakapalagyo nga suspect. Sa number 4, tayuyon nga 3-digit ang nagaka-record ng new cases sa nga probinsya sa pila na kaadlaw. 219 ang new cases sa Enero 25 nga report sa Provincial Incident Management Team. 2,252 naman ang active cases sa Negros Occidental. Sino kay Governor Eugenio Jose Lacson, tig 3-digit man ang nagadugang, ginalantaw nga tig 3-digit man ang nagaka-recover. Nagapati siya nga mahimo magasaka pagid ang kadamuon sang kaso, pero karon nga ginalantaw ang amat-amat nga pagnubo sang kaso sa National Capital Region, ginalauman nga kasubong man ang mangin trend sa mga probinsya, posible sa Pebrero o kun sa Marso. Pati healthcare workers ang naigo naman sa karon sang COVID-19. Kag ang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City ang may pinakamadamo nga healthcare workers nga apektado. Sa pihak kabahin, balik duty na ang gobernador paagi sa work from home arrangement matapos nga maigo man sa COVID-19. Natalana pa siya magpaidalom sa RT-PCR test suno sa iya. Sa Lunes magabalik na siya report sa Kapitolyo kadungan man sa liwat nga pagbukas sang mga talatapan. We're also expecting single-digit decrease, no? Especially on mild cases and then fully vaxxed per DOH guidelines, no? 7 days lang, pwede na consider mo na wala na. So, amo na siya, this can still go up, but on the positive note, if information is correct, sa NCR alone, the number seems to be going down. So I always say that whatever happens in NCR will also happen all over the country. So on the positive note, we might be seeing a downturn maybe in looking at February, March. Sa number 3, ginbalik na vaccination program sa SM City Bacolod matapos nga temporaryo inigagin pauntat bangod sa nagpositibo sa COVID-19 nga mga vaccinators.
Nagdugang na sa mga personnel kag vaccinators ang Emergency Operations Center sa pagbalik sang vaccination center sa guwa sang SMX Convention Center kay inasang aga. Sunod sa kay Ang, Executive Director sang EOC, nagapatuman sila sa reshuffling sa mga medical personnel agud man magtayuyon ang vaccination program sa mga ginhimo nga vaccination sites sa mga mall pati na sa mga kabarangayan sa syudad. Nagligad lang nga semana sang temporaryo ang ginuntat ang vaccination program sa cinema area sang SM City Mall sang 7 ka mga personnel na nakip na diri mga vaccinators ang nagpositibo sa COVID-19. Temporaryo man nga ginsiradaan ang vaccination center sa Ayala Mall Capital Central sang 9 ka mga personnel ang nalatnan sang virus. Sa Enero 30 naman mag-resume ang vaccination program sa Ayala Mall. Damo sang nakaschedule ng mga on-site vaccinations. So kung tanawon mo ang aton daily average sa vaccination, wala gyapon na nagapanaog. It's still the same more or less average number of vaccinations ranging from 5,000 to 7,000 per day ang aton nga vaccinations. That includes ang aton mga on-site vaccinations, ang mga booster dose vaccination drives naton sa mga subdivisions, sa mga institutions, sa mga establishments. Sa number 2, virtual meeting nanday Governor Eugenio Jose Lacson kag Mayor Evelio Lunardia ang nakaschedule sa Biyernes. Ang virtual meeting damlag pa ginihinyo ni Mayor Bing ang ginapaabot magtalakay sa panawagan sang alkalde nga pag-harmonize sa travel guidelines sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Kasunod sa panawagan kag reklamo nga nabaton sa syudad sa mga magapauli kag magapadulong sa Bacolod angot sa kabudlayan bisan paggasto sa pagkuha sang negative RT-PCR test result bilang requirement, ginaduso sang alkalde nga imbes nga pangayuan sang negative RT-PCR test result ang mga natungdan rapid antigen test na lamang. Natala na nga magpadala sang sabat si Governor Lacson kay Mayor Bing bahin diri subong nga adlaw kag bilang courtesy sa alkalde indi anay luyag sang gobernador nga talakayon ang panindugan sang probinsya antes mabaton sang alkalde ang sulat. Suno kay Lacson, damlag pa nagpagwa na sang panindugan ang Provincial Incident Management Team kag nag-recommend sa gobernador nga dapat ipabilin ang executive order nga nagahinyo sang negative RT-PCR test result sa mga magasulod sa Negros Occidental gikan sa Alert Level 3 areas. Labi na sa sitwasyon karon nga padayon ang pagsaka sang COVID-19 cases. Ang Bacolod Silay Airport yara sa Silay nga sakop naman sang probinsya. But there's a suggestion that sa virtual namon, i-include natin namon ang iba na mayor sa meeting. No? But beforehand, we already have an idea kung ano ang gusto nila. So, and of course, even before the letter was written by Mayor King, the provincial INT already met and we wanted to continue with the requirement of negative RT-PCR on alert level 3 areas. But of course, we are taking also into consideration the letter of or the request of Mayor King. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Samtang nagauso ang trangkaso, mabudlay mahibaluan kung bala normal lamang ini nga trangkaso kung COVID-19 na. Sunod sa pamuno sang EOC, swab test lang ang sabat sa sini nga pamangkot. May report si Nico Delfin. Sa social media, daw ginhimo na lang nga meme o kun joke nga halos tanan nga nagabatsyag sang trangkaso, ubo o kun sipon sa kadamuon sa nagabatsyag sini. Halos wala sang kinalain ang mga sintomas ng COVID-19 Omicron variant sa common cold kag flu o kontrangkaso. Sa Omicron variant, magabatsyag ang pasyente sang fatigue, pagpalanakit sang lawas kag high fever. Pero para makasigurado, kagiliyon nga makahimo sang tikang, importante ang magpatest agud man mapatod kung positibo sa virus ang isa ka pasyente. Suno kay Ang, Executive Director sang Emergency Operations Center, ini sa baylo nga mag-self-medicate. We
can never say for certain nga Omicron na siya. We do not have that authority and capability to say nga may Omicron variant unless we have the result coming from the Philippine Genome Center. In fact, we have sent specimens about more than 2-3 weeks ago. Wala pa nakaabot ang results, wala pa nakabalik sa aton ang result. So that is why we cannot prematurely announce nga inisubong ang bag-o nga surge is caused by Omicron unless we have the results. Nagapabilin karon nga yara sa 3-digit kung masobra sa isa kagatos ang new COVID-19 cases sang Bacolod. Hindi pa mapatod kung inituga sang Omicron variant. Gani padayon ang paandam sang EOC sa publiko angot sa strikto nga pagsunod sa minimum health protocol kasubong na lang sa paggamit sang face mask. Kung mahimo, surgical mask o kung double mask ang gina-recommend sa mga infectious disease expert agod makalikaw sa paglaton sang virus. Omicron is highly transmissible. So it is always advised nga dapat surgical grade mask ang gamiton or ma-double mask. In fact, ang description sa iban ng mga experts on this is bisan mag-agi ka lang sa isa ka pasyente nga positive for Omicron, kapin pa kung taas ang iya nga viral load, you can get contaminated or infected. Dako man nga bulig sunod sa pamunuan sang EOC ang pagpabakuna kag ang booster dose agod nga mas mapangapinan ang ikaayong lawas kag hindi matamaan kun malatnan sang virus. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, harvest season na sang Diwal o kon Angel Wings Clam. Sa Valladolid, tuman ang pagpasalamat sa mga pumuluyo bangod ini ang magahatag sa ila sang dugang nga income. May report si Romeo Subaldo. Si Benji Villanueva, lasay sang aga pa nagsugod salom sa baybayon sa Valladolid. Alas 9 na siya nakakadto sa takas, bit-bit ang 8 ka kilo nga diwal. Ang bitbit niya, binangon kag goggles sa pagpangwa sini. Sa pag-abot niya, ginaagawan ng iya nga mga nagkalakuha. Makasara ka ng presyo ko. Sa iyo. 4. Pero hindi sila ang baligyaan ni Benji. Naka-reserve na ang iyagin salom nga mga diwal. Wala pa kuno masalom, nautangan na. Ha? Hindi sulong. Hindi yan yung. Huwag pa ni masalong. Mano laman na rin. Mano ka mo, masamang punto na di ka na eh. Ano ba, wala pa nila salom yan na bakal na ito, kumana na eh? Oo. Nabayran na? Nautangan na. Nautangan na nga Huwag pa ka salong, may utang na. Ang manugkasag na si John Michael Porcel naman, nakaduha na kabalik-balik. Masobra na sa napulo ka kilong iyan na harvest. Dako kuno nga bulig ang diwal kon harvest season kay hindi na siya mabudayan pa kay masalom lang siya. Sigurado na nga may income siya. Dako nga bulig sa katawan sang dulit. Mas dako income dulit. Mas dako kay hapos saya ko gaway. Nasiglan Kag may kasiguruhan siya kay harap na siya mo. Tigad lang, lapit lang. Naka 3,000 pesos man siya sa masobra na pulo ka kilo. 300 ang kilo ang pamakal sa ila sa mga nagabaligya kag buhinan sang 20 pesos nga tax. Ang 65 anyos naman nga si Rogelio Ordinario nanalom man sang diwal pero hindi para ibaligya kundi para konsumuhon sa balay. Para extra income. Away man, sudaan na naman. Sudaan lang yan mo yan. Wala niya ginabaligya. Hindi mo para sudanon. Tanan nga divers dapat may permit gikan sa banwa. Tanan nga nagabaligya dapat magkuha man siyang permit. Enero lang tubtub Abril ang harvest season. Pagkatapos ng Abril, hindi naman anay pwede. Sunod sa OIC Municipal Agriculturist nga si Rosela Bayaborda, kung pasugtan lang, maubos ang diwal sa kadagatan. Gani dapat i-control kag halungan. Sir, naman sir na ang broadstock bala sir nga mabilin makapamuto paliwat. Nga para nga may sustainability bala sir how sa aton nga harvest next year. Oo, before kami sir nagpa-open season, naga-meeting kami nag-anda kami sa conservation meeting. Ang diwal kuno, ang isa career nga sahay isang shell, kag madasig nga babuka gani dapat ginahalungan. Sa baybayon sang Central Negros ini makitaan, sa dulid, kadamo kuno sa nagabinakal kay dalag ko kag lain ang sabor. May mga motorista nga nagapundo para magbakal sa higad sang dalan. Basta gani harvest season sang diwal, amo na diri ang sitwasyon sa may highway sang Valladolid.
nagadagsa mga divers, mga bumalakal, pati ng mga negosyante. Gani kinahanglan nga magbutang pa sa pulis para i-remind ng mga tao nga mayara sa gihapon sa pandemic. May mga pulis nga nagpangsaway kag nagpanagtag sa mask sa mga wala nakamask. Masako ang transaksyon sang tanan. Mabakal kuno abi kay ginabantayan sang kadamaan ang sugod sang harvest season. Suro sa mga pumuluyo, sugba o kun steam ang nami sa diwal, pero dapat anay ini nga paluaron sang balas antes lutuon. Dapat kita tinuan mo gitsa na ito do. Kami balas no? Tunga na sa mga Hindi. piyakon sa tunga. Oo. Tapos si sa grip ko kaya may balat sa tunga. Sa sobrang kili di mara man ito. Yung mga natin niyan sa labador? Oo na kapaluad pwede na. Tunga sa adlaw. Oo. Paluaron mo lang sana eh. Natis Sa kadlaw pwede man sa kadlaw. Sa adlaw nga doon. Para sa mga pumuluyo, bugay inigikan sa ibabaw matapos magkalahalitan ang mga residente kag mga mananagat sang bagyo nga Odette. Ako na pag-consider nila blessing kuno after sa kay Odette ang pag-harvest season na naman sang diwal. Oo, may sa sininga pa niya puming, no? Nga daw kaninit sa income. Dako ginapasalamatan sa diwal. Atong isa kaduwa siya kasalo Marv 3,000 na siya, te. 3,000 is 3,000 na yan. Ako na nga ba nga bulig. Kagming damo na namitan sa diwal. That's why taas ang Yes. demand man for diwal. Kagamo itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.